Mabuhay sa duha ka weather disturbance ang ginamonitor gihapon sa PAGASA. Ang low pressure area kung LPA kahapon sa guwasang PAR nangin sa kanak bagyo o kung tropical depression. Samtang LPA sa sulod sang PAR, kag isa pagid ka malapit man diri ang nagtingob. Sunod sa PAGASA, wala paghihapon sa epekto sa pungsod ang LPA kag nagapadayon nga manubo ang tsansa nga mangin bagyo. Naga-enhance gihapon ang habaga, kapadayon man nga nagapaulan sa pila ka lugar. Base sa datos sa Metro Weather, posibleng ulan sa pinakabahin sa Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, kag Negros Provinces. May chance naman sa ulan sa ibang pang lugar sa Pilipinas.